Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Action Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental, kag Bacolod. Action Reports Afternoon Edition. Upod sa ato mga action reporters, kag karon ang inyong alagad. Maayong hapon Bacolod, maayong hapon bilog bahin sa Western Visayas. Huwebes o kung Biyernes kitang adlaw, Nobyembre 26, tuig 2021 of course. Maayong hapon sa aton mga ka-aksyon, sa ngalan ni Aksyon Marlon Hinovea, ang inyo dinalaga Aksyon Boy Duran. Magapangalagan kita sa inyo sa Action Reports Afternoon Edition. Sa pagdulo natin sa mga informasyon, mga balita nga natipon sa aton suning news center, sa aton man mga mobile unit reporters, mga action reporters na assign sa nagkalain nga areas of responsibility. Nanong mga balita ka aton balantayan karon? Bag-o lamang sining hapon mga ka-aksyon na si Mayor Bing Leonardia nagpatigawan sa isa ka press conference sa diin iyagin announce nga si Congressman Greg Gasataya nga sadto naghambal nga ini siya ang magadalagan nga neutral ngut silingon wala siya sang mayor, madalagan na siya bilang congressman. Suno sa kay Mayor Bing Leonardia sa press conference kahapon kaina nga wala ini natabo, no? Kag dungod sini ang suporta sa Grupo Progreso kay Congressman Greg Gasaraya gintapos na. Kag bukas ang Grupo Progreso nga magsuporta sa ibang nga kandidato sa pagka-congressman. Di balantaya naman ini, no, kung ano ini ang mangin epekto sang sining announcement ni Mayor Bing Leonardia sa pamulitika diri sa siyudad sa Bacolod. Tinano ni ayhan karon si Congressman Greg Gasataya, will he remain neutral sa sining pagkatapos sining announcement ni Mayor Bing Leonardia nga hindi na niya neutral si Congressman Greg, ha? Amuning natabo sumong, hindi na magpati ang Grupo Progreso nga neutral si Congressman Greg. So ano karon ang matabo sini? Magapabilin bala nga neutral ining si Congressman Greg Gasataya o suporta na karon sa iba nga kandidato sa pagka-alkalde? Balantayan ina mga ka-aksyon, ha? Kagkuhaon natin na karon nga balita. Samtang inintikang ni Mayor Escalante sa siyudad sang Cadiz kag Mayor Nico Yulo sa siyudad Sambago para sa mandatory vaccination sang ilang mga empleyado. Ginaabi-abi ini ni Governor Bong Lacson. Sa mga balita nato national, bago ang COVID-19 variant, ginakabig nga potential cause for concern. Samtang may bago naman nga variant nga dito kuno sa dinto South Africa. Though, amo na nga daw potential cause of concern na naman. Although hindi pa siya potential pa lang cause of concern, no? Suno sa DOH. Kag ang COMELEC nagpagawa na sang guidelines sa ginatawag naton in-person campaign. Kung sa klase pa bala face-to-face nga kampanya, kung sa klase pa biya face-to-face classes sa eleksyon sa politika sa eleksyon, in-person campaign. Di may guidelines na ginpagawa ang COMELEC angot dire, no? Samtang Secretary General sang PDP Laban, kumpiyansa naman nga hindi mag-withdraw sa kandidatura si Senator Bongo. Ha? Hindi minsindihan subong ni sila ni Bongo ni na ang ilas ni partido ning ano ni
ano nang partido naman pambansang federalismo na nadakilang hindi ko kutsindi sila na daw hindi na kutsindi sa mga partido. Hindi man sa PDP laban mo no ari saya sa ining PDDS nga partido do hindi man sindihan ang mga partido sa mga political party sa Pilipinas no. Ti siling sang Secretary General sa PDP laban kumpiyansa sa nga hindi mag-withdraw sang iya kandidatura si Senador Bongo bilang kandidato sa pagka-presidente. Tisunong niya sa mga pahayag kagabi ni Senator Bongo nga niya bang nakibot ako doon naglingin ang ulo kung gulpi lang nagdalagan ako ng presidente. Hindi ko siya preparado. Na ano man ni sila ilang ginapilit ginila si Senator Bongo bisang gahambal ang isang hindi preparado man. Maintindihan, no? Ina mga ka-aksyon ang pila sa aton mga ganoon sa inyo ng mga informasyon karon nga hapon sa Action Reports Afternoon Edition. Meanwhile, i-check tanay aton patrol. Yun naman sumong ni Action Jan Diaz, i-check naton ang palibot-libot sa siyudad sang Bacolod. Sitwasyon sang dalagan sang tropiko diri sa siyudad sang Bacolod. Dulong sa aton sining patrol with Action Jan Diaz. Pwede na Action Elmar sa Action Jan? Awas sa sabat? Sa aton dira nga mga nag-monitor sa Facebook, no, sa mga ka-action naton nga nag-monitor sa Facebook, pwede kita maka-share sa atong sining live FB ang FB live naton no nga ma-share naton para nga malambot naton iba naton nga mga ka-aksyon. So i-check na naton ang ato sining patrol with Action Alvin Gravagle. Sa Action Alvin, Action Alvin, please come in. Na boy, mayong hapon. Actually, maulanon ang atong sining kahapon. Gaulan Action Alvin? Oo, ulan. Naghaling kita sa may area sang shopping. Naglabay kita sa dalan sang Lacson. Even Action boy, diri sa area sang North Capitol Road. Maulanon, Action boy. Basta ang dalanon ha. Sa piyak sining madulom ang amat-amat na dulom ang kalangitan. So amat-amat naman sa pagpauli ang pila naton nga mga kauturan sakay sa ila sining nga mga pribado nga mga salakyan, ang iban salakyan di Pasay sakay Action boy no. And sa sining nga kahaponanon ang sitwasyon diriya amat-amat naman ang paggutok sang pila ka mga dalanon especially kung nagalabay ikaw sa area sang BS Aquino Drive, ang dalan sa Lacson, ang kalabanan diri going north Action boy. Medyo nag-aamat-amat naman sa paggutok ang mga dalanon. Medyo naipit kita diri Action boy so may area sang North Capitol Road. Naipit ka? Hindi actually, anyway kita naipit kundi ari lang gyapon kita hinay katama ang dalaga. Okay. Sabi ko naipit ka. No. Medyo ikot kita. Oo, medyo masyado kahinay sa dalagan sa traffic auction boy no. Diri sa area sa North Capitol Road special kay damo din mga salakyan nagasinugat na ilang iban going sa north ang iban man going man sa area sa downtown pero ang kalabanan diri standby ang mga salakyan pakadto naman sa area sa Ayala Action boy no kay ang iba niya pauli antis magpauli manindahan o kung mag-grocery danay ang patrol subong ari naman sa area sang dalan sang Burgo rather dalan sang Gatuslaw sini nga hapon damo man sa mga kauturan ta ang ari dire amat-amat naman sa paggagawa sa isa ka mall man no sa may 888 Dampi ang iban diriya gahulat mang sa bansang salakyan going north Action boy kay kagang iban diriya basta sa gihapon no ang dalanon
Kagina, aksyon na boy, nagpadulong man kita ang para coveran ta ining nahaon naman nga pagbisita ni Police Brigadier General Flynn Dongbo, ang Regional Director sa PRO6. Sa iya silingan nahaon na nga pagbisita diri sa Negros, umpisa nga nagpungko ini bilang Regional Director diin una diri kagina sang aga aras sa Sanok PPO, and ini nga hapon man mga alas 3 pasado nag-abot ni siya sa Bacolod City Police Office aksyon na boy, nagpamulong-pulong man sa iya sining mga kapulisan. Actually, ang pagpamulong-pulong niya sa iya sining toktomen bala, iya mismo remind ang mga kapulisan nga nagahilapit na ang eleksyon sa 2022. So ang preparasyon karon sa mga kapulisan sa BCPO iban pa, remind niya ang mga kapulisan nga mangin alerto aksyon na boy. Actually, 5 kapi ang iya sining ginbuhian mo, abi ko gani pungko, pamati, pirma, pauli, ba no? Pero ang iya diri ang ginabuhian amo ang pag-predict sa sitwasyon, and at the same time ang plano, of course, no? Maghimong sila sa ila sining plano pag agon ma-prevent man ang anuman hitabo, and at the same time preparahan ang 2022 nga eleksyon kag isa diri nga dapat mag-perform ang mga kapulisan sa professional nga paagi. Isa diri sa mga mensahe ng kagina action boy ni General Flynn Dongbo sa aton sila nga mga kauturan nga kung may ara sila nga mga utod, magulang o kung ginikanan abi o kanila mga paryente nga nagpapili sa eleksyon, and alauman nga sa umpisa sa January 1 of 2022 may reshuffling nga matabo sa mga kapulisan. Ang mga kapulisan nga kung may ara sila halimbawa amay nga nagpapili sa isa ka lugar, lauman ini nga sila mismo action boy nga ma-reshuffle o kung masaylo sa ibang lugar. Agad yato nga makita nila ang pagka-professional, mga professional ba ang ining mga kapulisan action na boy, no? So sa karon ari pa sa diriga padayon yung meeting sa mga kapulisan sa idalom sa Bacolod City Police Office para man sa dugang sini nga mga mandatos kag kung ano pa ang mga plano nila action boy sa tiyak sini nga nahauna nga pag bisita again ni Regional Director Flynn Dongbo sa tiyak sini nga diri sa una nakaagi ni siya 2016 action boy mo nga nangin city director, and after nga naka-city director siya sa Bacolod City Police Office 2016, gina-assign sa Manila, pero pagbalik diri sa Western Visayas isa naka-Brigadier General karon, isa makabigman nga Regional Director. Ang patrol ari na diri sa downtown na area, amat-amat naman aksyon na boy ang pila naton yung mga kauturan sa sakay sa mga salaking di pasahe going naman sa may southern parts ng syudad ng Bacolod. Ang observation sang patrol ini si Aksyon Alvin Grava. Mga ka-aksyon sa diin ka man sa Pinas, labuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Salamat gid Aksyon Alvin Grava sa aton sining mga observation report. Sa of course ang pinaka-top sa mga observation ni Aksyon Alvin is ari diri ang Regional Director sa Police Regional Office 6 in the person of Brigadier General Flynn Dongbo nga sadto anay nangin City Director man diri sa siyudad sang Bacolod, no? At least no manami kaya nga isa atong Regional Director familiar diri sa siyudad sa Bacolod, being once a city director, napaabot naton nga may mga benepisyo niya para sa atong kapulisan diri sa siyudad sang Bacolod. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:17. Standby, magabalik kita sa atos ni padugang nga pagpangalagad. Meanwhile, good afternoon ay dira kay Alex Fuentes nga naga-monitor subong sa kay Beng Situhado Muyko sa sitio Banman, Barangay nadula. Ano to?
Nagakadula nga akon nga kuno, akon nga ano pa nagsini, akon nga sa sitsa barangay Lukutan o sa Kabangkalani, humal lumena kay Joel Sigunla. Kay humal ako na Martin Aliling, maayong hapon man, kay I. Jacob, Arlene Javier sa Murcia. Ginatamyo niya iya sini nga partner Joe Javier, happy 60th birthday karon nga adlaw, no? Happy birthday sa imo, no? Kag dira man sa kay Merly Gonzaga, Ana Sinoro, Elvira Hilugo, Jong Acosta, kag kay I. Jacob, sa kay Kevin kag Alan ko, no? Watching from Dubai. Baby Gregorio Yulo sa DSB may hapon. Amigo na Torco Jonko, good afternoon man, no? Sige mga ka-aksyon, magabalik kita. Sa aton pagbalik, may ara kita special interview with former Senator Loren Legarda, no? Karon Deputy Speaker sa House of Representatives. May ara nga special interview ang DZRH sa kay former Senator karon Deputy Speaker Loren Legarda. Standby sa pagbalik sa Action Reports Afternoon Edition. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate. May mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya Kaya ginagamat-amat evacuation kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwat nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous rin ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaning nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaakyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination.
maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Manghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Do not just throw away questions and statements. Kasma nga aton sining nga Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, number 1! Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Action Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Action Radio Bacolod, number 1. Pamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanat tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton mga balita may dala inspirasyon Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo
Radyo. Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian. Istasyon niya nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y Sansan ang mga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon. From Reports Afternoon Edition. Sa aton din ang mga ka-aksyon, standby anay, gamay kita special interview with former Senator kag House Deputy Speaker Loren Legarda upod sa aton flagship station ang DZRH. Mga ka-aksyon, Senator Loren Legarda. Senator Loren Legarda, ma'am, magandang umaga po sa inyo, Senator. Magandang umaga sa iyo, Deo. Magandang umaga sa buong Pilipinas. Mayat na aga sa iyo tanan. At bilang dating senador at champion ng women's rights, Madam Senator, ano niyo po ang aksyon, hakbang para ma-address po ang violence against women, lalo pa itong sinasabing report ng United Nations? Opo, marami na pong batas para protektahan ang karapatan ng kababaihan at ngayon nga, hanggang December 12 ay may mga selebrasyon para nga maibsan ang mga problema hinggil sa hindi pagpantay-pantay maski na maganda ng ating ranking sa Asia na tinatawag. Ang dami nating batas na, hindi ko nababasahin at ang ating mga batas pero Naku, masama po ang signal niyo, Senator. Ayan, parang putol-putol. Ayan. Can you hear me, Deo? Yes, ma'am. Mobile po kayo, Senator, ma'am. Parang putol. Ayan. Okay na. Okay, please. Deo, can you hear me? Yes, ma'am. Please proceed. So, sinasabi ko nga na marami na tayong batas tungkol sa kababaihan pero hindi sapat na puro batas. Kailangan ay may polisiya at programa para makatulong sa kababaihan. Kaya yung ating mga batas gaya ng Magna Carta of Women, Expanded Maternity Leave Act, Expanded Anti-Trafficking in Persons Act. Ito yung mga magagandang batas pero kailangan talaga iparating natin sa kababaihan na may batas na meron silang legal rights sa mga sitwasyon nila. Kaya nung 2018 na ngayon po ay ginagamit na, tayo po ay tumulong sa Philippine National Police na magtayo ng Women and Gender Center dito po sa Manila. Meron po silang itayo na by now na Women and Gender Center sa Camp Crame. Sana po ito ay nakatulong para po mabigyan ng mga programa at reach out po at maturuan na natin ang kasumayan ng violence na nagaganap. Nako. Sumasama ang signal natin, Senator. Ayan. Malupaki-check nga ulit yung line ni Senator Loren. Napuputol. Damdamin.
Ituloy natin ang panayam natin kay Senator Loren Legarda. Senator ma'am, pasensya na po at medyo masama ang signal natin. Senator, good morning. Yes, nandito na ako lang. Sana maayos na ang Ayan, signal. At nako. narinig ko lang yung report ni ating kaibigan na si Milton. Yes. Yes, kanina ay pinag-uusapan natin yung 2 linggo na pag-celebrate ng mga batas natin na nagawa para sa kababaihan. At sabi ko nga na... International Day of Elimination of Violence Against Women. Yes. Mhm. At hindi sa batas, kailangan talagang maayos ang ating mga polisiya at sinusuportahan natin ng pondo sa gobyerno. At nabanggit ko nga na meron tayong mga tinatag gaya ng gender office, yung sa Philippine National Police Women and Children Protection Center. At ito po ay nasa Camp Crame na sana po ay nakakatulong para ang kapulisan ay matrain din kung paano i-handle yung mga gender-based cases ng PNP. Ito po ay nasa ilalim ng 2018 General Appropriations Act na inimplement ng 2019 hanggang last year, 2020. Sana po ngayon ay nag-operate na yan para ma-address ang mga problema ng ating kabataan at kababaihan. Ito po yung Philippine National Police Women and Children Protection Center. At sana mapaigting pa yung kooperasyon ng PNP pati ng Philippine Commission ng Women at ang aking layon ay ang mga barangay ay magkaroon ng VAUSI desk, ng Violence Against Women desk ang bawat barangay sa mas epektibong implementation ng mga batas natin na talagang nagalayong labanan yung gender-based violence, lalong-lalo na sa panahon ngayon ng pandemya. At I always say, Deo, na hindi sapat ang ito kung hindi nabibigyan ng pagkakakitaan at puunan ang kababaihan. Kaya palagi kong sinusuporta yung ating mga batas sa mga maliliit na negosyo, especially para sa mga kababaihan. At para rin patunay na hindi lang ito puro kwento, puro storya, ay siguro pwede kong batiin yung mga natulungan natin sa Ifugao. Si Angelina Bule, meron siyang weaving center, at saka yung kanyang anak na si Sammy, at natulungan natin sa kanilang mga natural dye. At nagtayo tayo ng weaving center din sa Ifugao para sa mga babaeng weavers. At let's say sa Peñarubia Abra, ganun din. Sa pamilya ni Librada Donato, tutulong din tayo sa kanilang mga paggawa ng mga kumot at mga tela na maganda. And in my own home province of Antique, yung mga weavers, let's say, ng Tibiao, that's a town sa Antique na natulungan natin, at yung mga may mga embroiderers ng San Pedro sa San Jose, sa capital town, ng mga kababaihan. So, yung mga maliliit, maski single lang ang gumagawa o kapitbahay, yan ay linulusong natin, pinupuntahan natin at inaalam natin ang pangangailangan ng mga kababaihan. At meron din akong natuklasan recently sa Quezon City, yung alyansa ng nakatatanda sa komunidad, yung anak na nakabase sa Quezon City. At silang nagsabi sa akin, ngayon ng pandemic, na salamat po, nakatanggap po kami ng additional capital in the form of groceries, supplies, para sa kanilang food bank. So, hindi ko na micromanage na lahat. Bibigay tayo ng pondo sa dole, at natutuwa ako, may nagpapasalamat, nalalaman nila ito pala yung aking mga natulungan, yung mga women-led organizations na nakabase sa Metro Manila. Isa nga yung alyansa ng nakakatanda, yung anak na nakabase sa Quezon City. Tapos meron din tayong isang network ng kababaihan, yung Development Action for Women Network, yung DON. Nakabase naman yan sa Manila. Nakatanggap naman ng mga sewing machines para mapalawak yung kanilang production sa mga shawls, aprons, mga face mask, yan. So ngayon, panahon ng pandemic, meron silang programa na nagbibigay ng assistance sa mga kababaihan, at marami sa kanila ay mga biktima ng human trafficking or mga migrant women returnees na nabibigyan ng trabaho sa pamamagitan ng pagbibigay natin ng employment through sewing machines and other loom weaving. Yan. So ibig ko sabihin, pag tinutulungan natin magkaroon ng kita through equipment, through capital assistance, through the government agency sa may mga programa nito,
ay ito'y nagkakatulong sa mga kababaihan na nagkakaproblema sa panahon ngayon ng pandemic. At isa pa, babatiin ko yung mga taga-Spark Philippines. Ito yung through DTI naman. Kasi may programa ako sa DTI, yung Shared Services Facility sa ilalim ng aking micro, small at medium enterprises na nabigyan naman sa Greater Lagro at Santo Cristo sa Quezon City. Again, ngayon pandemic, sabi nila, ay salamat, nagugulat ako, sabi niya. Tapos sabi, nung senator po kayo, binigyan po kami ng tulong. I think at the time through DTI again, nabigyan sila ng 3 million pesos sa pagtatahi. Ngayon, ng mga PPE, sila yung mga kumikita. So ako'y natutuwa pag may mga nag-reach out, taga-Facebook, pinapakita ang kanilang gawa. At sabi nila, nung senator kayo, yung batas ninyong micro, small at medium enterprises ay maganda, napondohan ninyo itong programa ng gobyerno, itong aming ginagawa ngayon. So, ilan lang lamang po ito sa mga naitulong po natin. I'm sure marami pang iba dyan sa mga kababaihan at naniniwala ako na marami pa tayong matutulungan for livelihood assistance for the women of our country. Senator Loren Ma, maraming salamat. Magandang umaga po sa inyo. Thank you. Maraming salamat, Deo. Good morning. Mga kaibigan, dating Senador, Deputy House Speaker, Loren Legarda. Action Radio Philippines Standard Time, las 5:39. Sa atong pagbalik mga ka-aksyon diri sa Action Reports Afternoon Edition, kuha na ito ng report parte siniblang gin-announce ni Mayor Bing Liordia nga si Congressman Greg Gasataya is no longer a neutral candidate. Amo nang hambal ni Mayor Bing Liordia. No? I-check natin na karon sa atong sining patrol redaction Art Tay Hupon nga assigned sa atong sining City Hall sa pagbalik sa Action Reports Afternoon Edition. Cleansing, nourishing, kagabalansing amo natin. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaong kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bakolon nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampiligan.
sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y Saan ang mga kalintangan Responsable at pagbalita Dahil na italak na Malasig pero sigurado Aksyon na may dalang at palanggan Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat gid sa pagserbisyo Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat gid sa pagserbisyo Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Ang elementary nga evacuation center na concerned din baha man. Uy. kaya Kaya tinagaman apat evacuation pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwag nga ng traffic to or ng transit dito sa sulod ang Mang continuous rin ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tutok Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaakyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation. Balik kita mga ka-aksyon sa aton nga pagpangalaga diri sa Action Reports Afternoon Edition. Medyo malaglawig aton sining interview no sa kay former Senator Loren Legarda. Anyway, i-check ko lang aton sining report alin sa kay Action Art Tayhupon sa sining press conference ni Mayor Bing Legarda karong gidlamang nga hapon announcing nga ining si Congressman Greg Gasataya nga sang nagligad nag-announce nga hindi siya magapapili bilang congressman bilang isa ka neutral candidate. But silingon, wala sa suportahan nga mayor. Kaya duwa man lang ang ginakilala diri nga nagadalagan sa pagka-mayor sa Bacolod, incumbent Mayor Bing Legarda, kag ang challenger nga si former Congressman 3rd District Congressman Albi Benitez.
So, pagkaligad, sino may pagani, pila pa lang ang filing, October 1 to 8. May pagani, may isa ka bulan. Ari na, here comes Mayor Leonardia announcing nga sa ilang pagtanaw, hindi neutral si Congressman Greg Gasataya. I-check tanay ang ato sa report alin ka Action Art tayo hupon. Action Art, may hapon. Sining hapon lang son boy may ara sang opisyal na deklarasyon ang Grupo Progreso matapos ka nagpatawag sang isa ka press conference nga mismo pamunuan ni Mayor Bing de la Dia kag iban pang mga aspirant no kang incumbent officials diri sa Bacolod sa dinaraman si Vice Mayor El Cid iban pang mga incumbent councilors nga nag-attend sa sining press conference. Now, gindeklarar diri sa Grupo Progreso nga mismo si Mayor Binggit ang naghimo sa opening remarks nga nagambal nga tiyon na para sa ila sining grupo nga maghimo sa desisyon para sa pag-untat sa ila alyansa kag suporta sa kandidatura ni Congressman Greg Gasataya bangod sa ila nakitan nga nagwa na ang iya kolor. Kagintawag pa sini, kaginlaragway nga isa ka political deception ang ginhimo ni Congressman Greg Gasataya. Bangod siya sa alkalde, consistent ang report ka nabaton nila sa ground forces ng Grupo Progreso angot sa mga ginapakita ng aktwasyon sa congressman, kag isa pa dari action boy, suno iya sa kay Mayor Bing Leonardia, nga mamudlay kay bisan sa mga billboards kag tarpaulin sila niya klaro kulano ang iya sining panindugan na tarpaulin what do you mean yung tarpaulin Action Art anong ka tarpaulin gano mata ni kuno nga daladaw sa barangay kami ganikita may nakita ko nga tarpaulin nga iyabla sang Team Asenso na bla ni former Congressman Albi Benitez. Ati ang Mayor Albi Benitez, ang Vice Mayor Cesar Distrito, ang Congressman Greg Gasataya. Pero team siya mo na? Oo, mo na gurong ilagi na konti inang tarpaulin, I think iyan is ang Team Asenso. Di ba? Correct. Hindi iyan ni Congressman Greg Gasataya. Hindi iya. Oo. Kasi nga galing while abot niya sa mga billboard, ginalimbawa lang na. May mga reports siya sa ground na nagkaka-confuse ang ilang mga supporters kung ano exactly sila niya ang panindugan sang congressman. Okay. Sila nga mabudlay ni, nag-assume kami nga mangin-neutral siya hasta sa katapusan, sila ni Mayor Bingway pakalabot sa inangan, nagpakita na siya isang kulor niya. Okay. Ito cut it short, ang mga updates ni sila niya, bangon sila nga development, na hindi na sila kaalyado o hindi na sila kaalyansa ni Congressman Greg, pasubong ang Grupo Progreso sa kandidato nga pagka-congressman nga ila mahimo pagkasuportahan. May bali open sila kung sa sino man nga suportahan nila sa pagka-congressman. Correct. Way naman guro ibanda guro ning si Atayde guro, amo na guro. Amo na ang siya that includes Atayde. Way man ging confirm nga mo nila. May ibang pagkadlagan congressman aw? May ara pinasak bilog na mo. Adamo naglisla? Damo sila. May ara environmentalist ka may nga nag-file man. Environmentalist. Ato lang sila nga political operator man. May apelyido to. Ano apelyido? Dosan address. Okay. Daw mo na? No, apat dis lang na papili ang congressman mo. Okay. Daw mo na? So, why pa mabalaw, gin-announce nila kung sino ang ilang suportahan sa pagka-congressman? Pero possibly, nasa ulihi, mag-uatin action boy. Ay, pabati ko lang portion, kay karon ibubo ko lang sa action paring lahi para hindi malangalang ang imo silinga tiyempo. Sige, okay. Ariyo ang kabahin sang official statement ka deklarasyon sa Grupo Progreso sa press conference ni nga hapon. Ang mga ground force continuously monitor and we have our ears on the ground all this time. So, para sa mo, it is time to make
conclusions and make our stand very, very clear. Kasi hindi man ka ng pamalakad ka anamong mga tinawo overwhelmingly. Ang wala na doon na yan. Kay Carola, ibubuta lang na kay parang hindi may pitang oras mo. Moraxon Boy, no? Ang pugusan sila karon nga mga detalye, kay may mga ginklaro maning alkalde mo ang question, kay bala ang mga ongoing projects, kasi may initiative nga contribution din sa Congressman Greg, pero ano matabo sila? Okay. Ano ang matabo iya sa mga kalyado dila ko upod sa Grupo Progreso nga ang relasyon kay Kong Greg malapit man? Anong matabo sila? Pareho sa mga councilor din I think may mga councilor at SGP. Yan nga daw malapit kag mayong relasyon kay Congressman Greg. Tinagaron panatian ta kay plaster ta ni isa-isa. Sa sining panibag-o nga development sa politika. Ang tanan nga mga kandidato sa Grupo Progreso nga konsyal nagtambong kina sa press conference o may ara nga wala? May ara wala ang Waito Cindy Rojas. Si sino pa itong isa kinaban. Basta may naging importante galing sila tiya nga meeting. Pero the rest action boy halos kumpleto. Okay. Ara to si Dr. Chris, Councilor Ising, Marlon Solido, matuto sila, no? Si Novero. Si Vice Mayor Elcid, ara? Ara. Okay. Kada ang iban nga mga bagong aspirant pa na nagkanto man dito sa giniwat nga press conference action boy. Okay. Ang bubos ni Tali karon na batayan nila sa banging sang action firing line with action Brian Morden. Palitagikan sa Bacolod City Government Center, magka-aksyon sa diin ka man sa Pinas, labuton ka sa habon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Ulo sa balita, ulo sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Sige, bantay ka ron mga ka-aksyon ng bugos nga detalye no? Sa action firing line, puti action Brian Morden. Kahit posible, basi may kuwan man karon basi may reaksyon si Congressman Greg Gasataya sa sining latest update sa plakat sa politika diri sa Bacolod, no? Nga concerning sa iya, no? I would like to presume nga si Congressman Greg Gasataya has something to say sa sining latest development karon sa pamulitika diri sa siyudad sa Bacolod. May nag-comment diri, no? Pasensya lang, no? Sa mga aton diri nga mga nag-comment parte sa sining politika. Ako ginarespeto ko ginarespetar ko man ang inyo diri nga mga comments, pero as much as possible galikaw kami anay sang basa bla sang mga political comments, no? O kung mga comments with political color, no? Pasensya gid ha. Ining isa ni actually priyo ta. Although priyo man ta gani, panindugan, priyo man ta do sa amon na bla, no? Sige, matiyan ta karon ang dugang nga detalye with action Brian Morden sa action firing line kag sa posibilidad kasi kung si Congressman Greg Gasataya may ara man nga pahayag sa reaksyon sa sining ginpalayag karon nga hapon sang ni Mayor Bing Leonadia kasang Grupo Progreso. So standby na kita sa masunod naton nga pagpangalagad. Masunod anay diri ang aton nga doc alternatibo, no? Ang sunod nato, ando ay da. Masunod na agaling Aksyon Balita Evening Edition with Aksyon and Defensor. Ang inyo diri nga alagad Aksyon Boy Duran, mga kaaksyon sa diin ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Action Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio! Sa Bacolod, Action Radio! Action!